Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Patay nga baboy na 10 nga ginhaboy sa manhole. Ordinansa kontra sa pagpilak sa patay nga mga baboy bisan diin lang ginaduso. Lalaki nga nagaangkas sa motorsiklo sa iyang utod patay matapos mahulog ang malabakan sang van. Sa Negros Oriental, mga opisyal nagseremonyal kaon sang lechon baboy para ipakita nga safe magkaon sang baboy. Lokal nga mga opisyal kag negosyante nagasuporta sa rebeldeng NPA sulod sa Philippine Army. Kag sa Good Vibes, mangrove maze kag floating cottage sa tunga sa mangroves sa trepeng ni Rumeng kag duha ka mga gwardiya sa poso nagbulig sa pag-rescue sa mga estudyante ginpasidunggan ina sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office na nagahinyo nga maisnan sang bago nga set sang traffic lights ang yara sa Dalan Lizares, Lacson matapos nga ginkawat ang control panel. May 8 ka mga bago nga set sa traffic lights ang natalana nga ma-install sa syudad sa pila ka mga intersection sa Bacolod sa madason nga bulan. Ginhinyo man ni Police Major Junji Liba ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga kuntani maislan sang bag-o man nga set pati ang sa intersection sang Lacson kag Lizares. Makaligad nga ginkawat sang wala pa makilalaan nga persona ang control panel nga nagaangot sa mga traffic lights. May 28 tanan ka sets ng traffic lights sa syudad pero may pila diri ang may diferensya kabahin na sa area sang Lacson kag Lizares intersection. Nagtalana na sa traffic enforcers sa area ang bitaw agud nga magiyahan ang mga nagalinabay nga motorista. Pero ang isa line up na, naka-line up na. Sa Dinasoy area, sir. Sa Station 6 na line up na, I think the next, ining a month siguro, Ang na-start isa na. sir, sa din. Ang isa, bali bago na siya i-put up sa North Capitol Road. And then ang isa is sa Buray. Buray Road sa Provincial. So hindi kami ara kita, aside from tatlo, may ara naman niya kami nga 5. So ang lima, yes, ang 5 daw anda naman on the way naman ang aton niya program working obra naman ni engineer. Actually na-filmahan ko na to eh. Sa number 9, konseho sang syudad sa Bacolod nagalaom nga ma-resolve na ang issue tuhoy sa paghatag pahanugot sa mga pabulang sa barangay nga damlag gindumilian sang Bacolod City Police Office kag sang alkalde. Wala sa nakita nga konflikto si Councilor Al Victor Espino, pamuno sa Committee on Laws and Ordinances sa ginmando nga moratorium ni Mayor Albi Benitez sa paghatag sang special permit sa mga pabulang kag patina perya sa mga kabaranggayan. Pero sa sesyon sang konseho, iyaging klaro pinaagi sa isa ka resolusyon nga may otoridad ng konseho nga pahanugutan ang pabulang. Sandig sa gina-request nga special permit sang barangay ilabi na kun may fiesta. Ginligwat man ni Colonel Noel Alinio ang nangin pahayag batok diri kag ginsiling nga wala man nagakasoyran nga ginapatuman ang total ban sa pabulang sa syudad. Suno sa iya, wala sang problema kung pahanugutan sang konseho ang mga application sa mga barangay para sa special permit sa pabulang. Dugang niya nga nakasugta nila ni Mayor Benitez nga ma-review ang pagsulundan sa paghatag ng special permit sa pabulang kag perya sa kabaranggayan sa pagpati nga ginagamit ini sa iligal nga panahor. Ang nagsiling kuya, I see no problem in us continuing to approve these requests. Now, I hope that this is resolved sa aton nga Permits and Licensing Division kag sa aton nga sa Mayor's Office that they understand nga may ara kita sa layi bahin sila. Hindi naman lahat is bawal ha, hindi naman. Okay. 'Di ba meron silang council resolution. Yun naman naka-align naman 'yon. Basta naka-align lang naman 'yon, naka-align lang naman, wala namang problema. Ito hindi naman totally ban ng fighting, hindi naman. Itatama lang natin. Sa number 8,
67.89% sa mga barangay sa Negros Occidental ang drug cleared. Gamay ang ginsaka kung ipaanggid sa nagligid nga report sa Philippine Drug Enforcement Agency. Nagakasayuran karon nga sa 601 ka mga barangay sa probinsya, 408 ang nadeklarar nga drug cleared. Labing ginahaylo ni Governor Eugenio Jose Lacson ang mga barangay officials nga magpaninguha kag pabaskugon ang kampanya. Sa report sa PIDEA, sa second quarterly meeting sa Provincial Peace and Order Council, ang Kanduni, Pulupandan, Moises Padilla kag Sipalay ang nakabig na nga 100% drug cleared kag ginahulat na lamang ang official nga declaration. Sa Western Visayas, ang probinsya sang Aklan may 100% drug cleared barangays, amuman ang Guimaras. Pinakamanubo ang Bacolod City nga may 22.95% drug cleared barangay. Sa Naven, lalaki na anod sa isa ka suba sa syudad sa Himamaylan. Isa ka lalaki ginpahayag nga naanod samtang nagatabok sa suba nga sakop sang sitio Dan Banwa, Barangay Suay, syudad sa Himamaylan kay nasang aga. Sandig sa panaysayon sang kaupod sang biktima, 4 sila nga nagalangoy sa suba. Sang hinali na lang naglugdang ang biktima nga ginkilala kay Jovito Panunsal, 44 anyos, nga taga Barangay Mabini, Banwa sang Ilog. Ang nasambit nga biktimang nakabutwa kag nakasinggit pa nga ginbiring. Dugang pa sa mga kaupod niya nga mabaskog ang daludo sang tubig sa suba sang natabo ang insidente. Ang biktima ang gindeklarar nga dead on arrival sa ospital. Sa number 6, karga nga bugas kag harina sang wing van nagkalahulog sa dalan. Mga karga nga bugas, harina kag iban pa sa isa ka wing van ang nagkalahulog sa kurbada nga dalan sa Barangay Mariculum, syudad sang Sipalay sang kagabi. Sa inisyal nga impormasyon, naalang-alang sa pagliko ang wing van gani nagkalahulog ang mga karga sini sa dalan. Nagbinuligay naman ang mga pumuluyo sa lugar sa pagpahigad sa mga nagkalahulog agud mahawanan ang dalan kag makatabok ang mga salakyan nga naguot sa lugar. Padulong sa banwa sing hinubaan ng wing van. Sa number 5, 26 anyos nga backrider patay sa aksidente sa San Carlos City. Patay ng isa ka lalaki matapos malapakan sa isa ka van sa sitio Katiklan, Barangay Rizal, syudad sa San Carlos, Miyerkules ang hapon. Ang biktima ginkilala kay Jesse Auditor, 26 anyos, kag taga sitio Binone, Barangay Nataban sa Muman nga syudad. Suno kay Police Lieutenant Colonel Jesus Mesaon Jr., hepe sa San Carlos City PNP. Nagaangka sa motorsiklo nga ginamaneho sa iyang manghod nga si Alex ang napatay nga biktima. Suno sa PNP, nagasunod sa isa ka van ang motorsiklo nga ginasakyan sa mag-utod antes natabo ang insidente. Nagalang-alang ang motorsiklo sang nag-overtake ini sa van, bangod sang nasugata nga auto, rason kon nga nagbalik siya sa iyang lane. Bangod nga madasig ang pagpadalagan sa mga salakyan, naigo ang motorsiklo sa buli sang van, kag nahulog naman si Jesse sa motorsiklo kag nalapakan. Sa number 4, sa Negros Oriental, mga opisyal sa probinsya nagkaon sang lechon sa isa ka seremonya agud to ipakita nga okay magkaon sang baboy sa tunga sang pagpanghangkat dala sang African swine fever. Safe magkaon baboy. Ini ang mensahe nga luyag ipalabot sa mga board members, Bureau of Animal Industry, Provincial Vet, Provincial Health Office, kag PNP sa tunga sang pagpositibo sa African swine fever sa mga baboy sa Dawin kag Sibulan. Sunod kay board member Woodrow Makiling, luyag nila ipahibalo sa tanan nga ang pagkaon sang baboy ang safe. Pathag sa mga opisyal nga ang mga ginabaligya nga karne sang baboy sa mga merkado ang nakaagi sa National Meat Inspection Service. Nabatyaga na ang ASF scare sa probinsya, sumugod nga may nagpositibo sa ASF nga mga baboy kag ang mga negosyante ang apektado na sa pigaw nga baklanay sang baboy sa merkado. Pinaagi sini nagapati ang mga opisyal nga liwat nila matib-ong ang hog industry sang probinsya. Sa number 3, may mga local politician kasubong man mga businessman nga ginreport sang Philippine Army nga nagasuporta sa rebelding NPA.
Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, isa gani sa mga alkalde ang nag-react. May kasubong man nga report perong pamangkot na-identify bala nila ang natungdan nga opisyal bisan pa negosyante. Suno kay Lacson, siyang magapamangkot kung bala may listahan man gid. Agud to maaksyonan man ini sang military o kung basi man lang suspected supporters ang ginatumod sa among nga report. Ginpamunuan ni Lacson ang Provincial Peace and Order Council second quarter meeting kaina sang aga. Sunod sa militar, may significant reduction sa manpower kag firepower. Karon ang mga rebeldic NPA sa Negros, kasunod man sa asod-asod nga mga encounter, kasubong man pag-neutralize ang ilang mga matagas nga lideres. Labi na si Rogelio Posadas nga secretary sang Regional Committee sang NPA. Samtang ginsiling naman sang pulis nga wala sang private armed groups sa Negros Occidental. Suno kay Lacson, ining ginapatutukan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. labi na nga nagahilapit ang barangay kag sangguniang kabataan elections. In fact, one of the mayors reacted. While there are such a report, the question is, have they identified the politician or businessman? No? So that was not answered, or it was not said. But maybe on the side, maybe we can ask if indeed there is already a list. Then they can take action. You're asking for specifics, right? I will ask them on the side, no? I will ask them kung there are really names or ano lang, or ano lang, suspects lang. Sa number 2, assistance para sa mga apektado nga hog racers ang ginalantaw sang probinsya. Kaling ang ginpatigayo naman sa Banwa sang Pulupandan. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ginalantaw karon ang pag-augment sang assistance nga ihatag sa mga apektado nga hog racers paagi sa pondo sa Department of Social Welfare and Development sa ilalom sang assistance to individuals in crisis situation o kun AICS. 2,000 pesos sa kada household ang ginalantaw mahimo mahatag. 4 million pesos ang kabilugan nga pondo, gani mahimo nga indi tanan ang pwede makabaton. Ang mga banwa kag syudad ang sarang maghatag sang bulig gikan sa ilang kaugalingon naman nga pondo. Damlag pang San Enrique kag Bago City ang nagasugod na hikot para sa rilisang pondo sa ilang mga hog racers. Sa June 1 nga report sa Provincial Veterinary Office, masobra na sa 102 million pesos ang kahalitan tugas ang pig deaths. 8,849 na ka mga baboy ang ginreport nagkalamatay. Samtang ginpatuman naman ang kaling sakop sang 500-meter radius sa Banwa sang Pulupandan kung sa diin nagpositibo sa African swine fever ang specimen nga gin-examine sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, 15 ka mga baboy sa Barangay Mabini ang ginkal. Ang duha ka mga veterinarian sa probinsya ang nag-supervise ang kaling kag disposal nga ginpatigayon sang LGU. Nagpositibo man sa ASF ang isa sa 4 ka specimen nga ginpadala. Sunod kay Lacson, wala sang deklarasyon nga ginpatuman sa probinsya. Para ng pagpatuman sa tikang para matapna ang paglapta pa sang anuman nga masakit. And it's gonna be per head, no? Not per head of pigs, no? But per household. So mga pila na? We're looking only at 2,000 pesos. So, but we only have a total of 4 million pesos. Okay, 1,000 something na to sila go. Yes. Hog racers. Yeah, so we will have to reassess and see kung sino gid ang angayang tagaan. So not all can be given. With that budget, I'm afraid not everybody will be covered. Pero LGUs can give. Yes, of course. Of course, the LGUs also can give. No, what the province will be giving is just like an augmentation. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ordinansa batok sa pagpilak sa mga patay nga baboy bisan diin lang ang ginaduso. Samtang ginalauman naman nga mas mapabaskog pa ang kampanya kontra African Swine Fever sa bulig sa mga paravet. Yari ang report. Nagalibog karon ang ulo ni punong Barangay Leandro de Leon sa Barangay Vista Alegre kung paano ma-dispose ang patay nga baboy nga ginhaboy sa manhole sa subdivision nga malapit sa kampo.
nagakaagnas ng patay nga sapat kag ginakabalakan sang barangay nga mahimo makatuga ini sang halit ilabi na nga may kahangawa sa kaso sang African swine fever sa syudad. Practically may aragan kami report na may naglutaw sa river na baktin man. Hindi kami balo kundi isang gaulan galabay sak baktin man. Hindi kami balo kundi halinto basta naglabay lang. Sa seminar ginpangunahan sang Anti-ASF Task Force upod sa biosecurity officers nga magaserbe para vet sa mga kabarangayan, nakasugtan nga sunugon na lang ang patay nga baboy sa manhole kag gileon nga i-disinfect ang lugar. Ginduso man sa mga forum ang pagdiyon sang ordinansa agod nga mapatuman ang penalidad batok sa ilegal nga pagaboy sang patay nga baboy. Sa Barangay Vista Alegre, nagpagwa man sang executive order ang barangay angot sa pagban sang entry sang baboy sa barangay. Aside sa monitoring, dapat may ara sang penalties. Ang I hope na sa among mistake ini maki-intindi man tani ang mga tao who are hog raisers, because what we're doing here is not why kami gapin down sila. We are trying to help them how na maatol mabuligan nato to get out of the ASF problem. If they do not help, they themselves are putting their industry at risk. Sunog kay City Veterinarian Dr. Maria Aguida de la Torre, sandig sa ASF protocol, kinahanglan nga mapatay kag malubong gileon ang mga baboy nga malatnan sang ASF, pati ng mga makitaan sang sintomas nga nasakupan sang 500-meter radius. Bahala na kung ano na siya masakit. Kung magmasakit siya, let us take it as ASF. So ang protocol sa ASF na lang ang atong sundon. Na insigida patyon, insigida ilumong. Hindi kit pagpanakta. May 4 na ka mga kaso ng ASF sa syudad. Gani ginalauman ni Acting City Mayor Elcide Familiaran nga sa bulig man sa mga para-vet sa kabarangayan, mas mapabaskog ang monitoring, testing kag containment sang balatian ilabi na sa mga backyard hog farms. Then ayan ang city vet na to, kulang manpower. And suliton ko bala 16,000 hectares kita. So using with the help sang aton kabarangayans, using sang ila manpower structure sa ila territory, dako gid. Kung himuon tamo sila marites sa kapurukan. So paano ni Gilbert ang ma-represent? Ang local government unit ang nagadiho naman sang tikang para matagaan sang ayuda ang mga nagasagod sang baboy nga posible maapektuhan sang ASF. Kag, yani naman ang mga pampabalo namon sa inyo nga pampa-good vibes sa sini nga weekend. Matinlo nga baybay, preska nga seafood, kag magkayak sa sulod sang mangrove maze. Mala Amazon River ang experience sa paglibot sa tunga sang mangroves diri. Bata man o kun senior citizens, pwede diri. May mga floating cottages nga sarag maka-accommodate sang 20 katawo kag pwede makapaluto sang pinaka-preska nga mga seafood. Kag bata man o kung tigulang, pwede makaswimming sa matinaw nga tubig dagat. Dalon kita diri ni Ruming, buwas sa tripping ni Ruming sa alas 10 sang aga. Kag sa Baganihan, mga gwardya sila sang Public Order and Safety Office nga nagbulig agod ma-rescue 22 pa ka mga estudyante nga nalipong kag nagpinot man ang pagginawa sang makahaklo sang colored smoke. Wala sila magdumdum nga matapos magtahaw ng tensyon. Sila man ang magbugtaw sa sulod sang ospital. Aton sila nga kilalahon sa Baganihan sa Domingo sa alas 10 sang aga. Barbs, basta gani mga sustainable tourism kasubong sa mga mangrove sa Sagay, sila ginang nagatatak sa pagminsaron sa mga turista nato. Kag Nick, no, wala labot sina. Siyempre, isa ka nagapaengganyo pagid ang mahilig sa seafoods, abundance sa seafoods. Kag sa Baganihan, Barbs, may duwa ka mga poso guards, mga gwardya sila, hindi ba sila trained, pero nagbulig sila sang nagka-tension dito tungod sa colored smoke sa isa ka eskwelahan diri sa Bacolod.
Kagamuyad tong mga balita sa isa sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!